Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Padayon sa gihapon ginahibalo sa karon kung ano ang naging diferensya sa grid nga nagresulta sa kulang nga power supply sa Visayas. Samtang mano-mano nga pag-brown out, posible sa gihapon nga patuman sang NGCP. Ginahibalo pa tub-tub sa karon sa National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP kung ano ang naging ugat sa natabo nga grid disturbance. Launa 51 kahapon nga nagresulta sa kakulang sang supply sang kuryente sa Visayas. Bangod sang diferensya sa grid, nag-issue sang red kag yellow alert ang NGCP kag nagpatigayon man sang manual load dropping o kung mano-mano nga pag-brown out agud mabalanse ang supply sang kuryente sa mga konsumidor. Hindi pa mahambal sang NGCP kung nagakaego na ang power supply sang kuryente sa karon bungod sa may mga power plants pa sa gihapon nga wala naga-operate matapos ang natabo nga disturbance sang kahapon. Posible mag-issue sa liwat sang yellow alert karon sa gabi ang NGCP kung may kakulang pa sa supply sang kuryente. Subong nga hapon may pila ka mga lugar nga naka-eksperyensya sang fluctuation sang kuryente sa Bacolod. Gani nagpabutsag din naman sang kainit ang mga konsumidor bangod sang halit sini sa mga appliances. Ginklaro man sang NGCP nga ang kakulang sang kuryente ang dala lang sang wala pa matumod nga diferensya sa grid kahapon kag hindi pa masiling nga sang NGCP nga dala ini sang mainit nga panahon bangod padayon pa nga ginahibalo kung ano ang cause sang grid disturbance. Okay. Hindi na siya for everyday, no? Sa kahapon lang to nag-start sa hapon. Nga nakabasi mo lang ma-generalize nila bala sir how nga may ara git kita nga sitwasyon nga muna. Those na special case sa kahapon because of the disturbance gani. So siyempre si NGCP sir as the system operator nga nakakita isang demand kag sang supply, i-ginabalance na naton sir mong